Sa Good Vibes, sa Bago City, mga estudyantes ang ALS ang nagahimo sa mapuslanon ng mga bagay gikan sa retasos sang mga kawayan. May report si Romeo Subaldo. Masako ang ini nga mga estudyante sa Barangay Lagasan sa Bago City sa idalom sang alternative learning system sa paghuman sang ilang nga mga project. Ang ilang nga mga produkto, mga lampshade nga himo sa kawayan, mayara man sa candle holder, may pitsil, mayara man sa mga baso, mayara sa mug, luwag, kutsara, mga tinidor kag padamo sang iban pa. Suno sa ilang teacher nga si Geraldine Sinieres, humalin sang last year, ginsugura na nila ang paghimo sa mga produkto gikan sa retaso sang kawayan. Nakakita siya sa mga matahom nga mga design sa Pinterest kag iya inigin pasunod sa iya nga mga estudyante kag ilaman ini nga nasunod. Sa amon nga subject nga recycling, ginpasulod ko ni siya ang May entrepreneurship. subject ka sa cycling gali. Mayara sa science, mayara siya. Sa under sa ALS gina yang Mayara sa module nga recycling. ay kanami. Oo, then dito sa recycling napakita kung paano mag-segregate sang waste balaho. So ini siya mga basura nga pwede namon magamit liwat amon ang ginasiling namon sa ila nga recycling. So recycling pero makwartahan. Pwede pa. Oo, mabaligya nila no. Oo. Nga kung nakagraduate man sila, at least may na-learn sila nga kung paano maghimo isang product made of recycled materials. Ang mga lalaki, amo ang nagapanglagarik ang nagaporma sang kawayan. Ang mga babae naman ang nagapangliha sa mga produkto para mas pino. Ang 24 anyos nga si Ronel Asunto, nagatrabaho sa poultry. Kada Webes, nagalisensya siya nga magpadulong sa ALS Center sa Lagasan para mag-eskwela. Luyag niya makatuon sang skills sa TESDA. Pero dalipay siya nga pinagi sa ALS, may natunan na siya nga bago nga skills. Adlaw ko braka gid sa manukan. No, sir. Tapos kada saan ka lang ka eskwela? Kada Webes. Kada tuwibes kina pa day off ka. Galisin siya, sir. Kasi siya ka nga ma-eskwela. Isa mo na kadlaw sa isang semana? Isa. Isubong niya kay Lunes. Galisin siya, sir. Nga may kuwan ka mo may event. Si Kendrick Magwad naman, nakapoy na mag-ulo standby lang. Luyag niya nga mangin produktibo. Ang iamay furniture maker, gani ang ita sa project, taga-porma sa mga kawayan para makahimo sa matahom nga mga shapes sang mga lampshade. Ang iamay, nalipay maglantaw, nga may nagakatunan siya. Nga nag-decide ka man yung eskwela sa dire ALS. Ano ito sa Ano? pagtambay, Ano? naburingan. Nabulingan ka na magtambay. Gusto mo may kinobra. ALS. Kung white plus sa girl, pero ipapa. Helper no. Tapos dali naman sa design dire. Natabuan man nga may mga kadila nga ginahimo ang iban nga mga ALS learner, pati na ang mga PDL sa BJMP, nagahimo man sa mga bulak nga himo sa plastic bottles, gani pwede updo ng ilang mga output. Sa jail gahimo ni sila sang Sa jail? Yes sir. Tanan nga mga empty bottles, sang mga soft drinks, mga mineral water, ginadala na to namon dito kay ginaobra nila sang mga ng yes sir. Tapos Kay may may mga bakal? learners May kabakal mo to Yes sila? sir. Ay, ang muna eh. Plastic Ano bottle sir, siya? Plastic bottle. Yan nga lead ni Balaw. Subugod buwas, iga-display ang ilang mga nahuman nga mga produkto sa booth sa Barangay Lagasan sa Bantayan Park sa Bago City bilang kabayan sa 57th Charter Day Anniversary sang syudad.